nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginklaro sang Department of Trade and Industry, wala ginakulang sang asin ang Pilipinas sa piyak sang gulpi nga pagtaas sang pila ka mga balaklon. Ginpahayag ni Department of Trade and Industry Undersecretary Ruth Castillo, 2 na kadekada ang nakaligad sang nagpataas ang presyo sang asin ang mga manufacturer. Suno kay Castillo, mayara sila sang gintugutan nga magtaas ang presyo sang asin, rason nga dapat mahamtang sang publiko ang mga manufacturer sang asin ang madugay na nga wala nakapataas sang presyo. Suno pa kay Castillo, nagalabot sa 4 tubtob 6 katuig antes nagahingyo ang mga manufacturer nga magpataas ang presyo. Dugang pa ni Castillo, may 4 kadalagko nga manufacturer sang asin ang Pilipinas, rason nga ginpasiguro sini nga hindi maubusan sang supply ang pungsod. Pati asin gayo na nga pasakaan ang presyo. Da may rason man kung tagpila katuig na nga wala man gintandog ang presyo sang asin, kung dutay malang ang ipasaka, basi kon tolerable man. Pwerte no, ginakulang sang kalamay, ginakulang sang bugas, ginakulang sang asin, ang tanan kulang. Pwede man kay import sang asin sa iban nga pungsod. Ang asin lang ni, siling mo asin lang ni siya, pero ang kabuhi isang tao, adlaw-adlaw nga tanan, kung wala asin, malasay. Patihan niyo ko. Adlaw-adlaw nga tanan, galuto kita sang aton sudan. Kag wala sabor, kung wala asin. Amo ni ka importante sang asin sa kabuhi naton dire sa kalibutan. Budlay nga wala asin ang sulod sang puluyan. Adlaw-adlaw nga tanan, ginagamit mo ini siya. Kay kabudlay magluto, mi ano nga klase sang lulutoon, kung kulang asin, malasay. Amoy na ako nga, importante kaayo ang asin sa kabuhi sang tagsa-tagsa naton ka mga kauturan. Amo na siyang siling sang aton mga kauturan, pwerte manikalasay sang linuto mo. Nya ay, nalipatan magbutang asin. Pero kung masubrahan, parat naman. So ambot silingon, parat man siya kung malas ay kagusto-gustuhan lang, kinhanglano naton ang asin sa aton tagsa kapanimalay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:06 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod.
This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat,
Ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibal... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero.
Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang Tro DC8 Suna. Gabulo barikutot kapada Sabado subong ang iba naton nga mga uton nga rega opisina medyo pahuay karon nga adlaw. Ang pila ka mga estudyante may klase, ang iban wala man klase karon nga adlaw Sabado. Kamusta ang palibot sang syudad sa Bacolod? Kamusta mga merkado? Kamusta ang gina-display naton? Isda, karne, utan, karon nga kaagahon, kamusta ang biyahe sang aton mga kauturan, karon nga kaagahon, balbal kamo biyahe, kay masunod nga simana, big time naman nga pagsaka sang presyo sang gatong ang aton ma-eksperyensya. Bangon-bangon na, ano ang mahimo naton pagbangon, dakpanan ninyo ang mga silhig dira ang tanan-tanan nga ulubrahon sa sulod sang puluyan para aga pa balhason ka na. Inablang mapuslanon nga pagpangbalhas kay mati gapanilig ka, gapanglampaso ka, gapanghugas ka da, gapangluto ka, balhason ka pero mapuslanon nga trabaho. Aber, tungdan ta na. Nagalagulad ng aton patrol sa pila ka bahin dire sa syudad sa Bacolod. Pamangkuton ta sila, kamusta? Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Matugnaw nga kaagahon. Kay nag-ulan kagina Action Fred, mga alas 12 pasado. Pero on the part sa sining mga dalanon, kung dalanon ang aton paghahambalon, sining kaagahon medyo basa pagid Action na Fred. No? Paglibot mo ni Action ninyo sa may Capitol Lagundampi, even pakadto sa Station 2, basa ang dalanon. Diri man Action Fred sa downtown na area, basa man ang dalanon Action na Fred. No? So sa aton sila mga kauturan, extra nga paghalong sa pagdala sang salakyan, may mga portion pa sila nga kaagahon Action na Fred nga basa gidya ang dalanon. Even diri sa dalan sang Rizal, amuman Action na Fred, no? May pipila kita ka mga kauturan nga nakita na nga nag-aamat-amat sa pagbiyahe, although pipila pagid lamang kag maisip mo lang Action na Fred, no? Ang mga nagabiyahe sining kaagahon. Dising sa mga tricycles, mga salakyan di pasahe, halin sa area sang Banago going sa Libertad. The same ang mga salakyan sa Libertad, going sa Barangay Bata, Mandalagan, sining kagahon. Ang mga tricycles kalabanan nagabantay sa may Bangga Alisbo Action na Fred. Amuning kalabanan nila nga tiyempo para makapadulong man sa pila naton nga mga turan, no? Going man sa Ilasiri tag sa mga destinasyon. Ang dalan sa Galo, sining kagahon masyado man ka tawhay kay kamustahon ta Action na Fred ang ining presyo karon, no? Sang pila ka mga pamalaklon dili man sa area sang Burgos Public Market Action Fred. Arena diri kita sa piyak siguro hihado kayo may hinay-hinay lang kami mga gatabok basa man ang dalanon diri sa may dalan Action Fred sang Ramos. Although bukas naman ang pila diri na ka mga baligya, especially mga prutas, ang mga utanon Action Fred ara naman, no? Sining kagahon. So kamustahon tani sila kung sa karon pila ang lakat man kaga presyo sang utanon Action Fred mangita nga na lugar si Action ninyo sining aga. Sige. Yes, dali lang Action ninyo na utanay. Okay.
Ari naman samtang preparar aksyon na Fred, no? Ang pila naton nga mga kautan iban sarado pa abi. Ari may ginalasa na subong nga aga sa mga karne. Diri kay Sir Demandar, ari giniya permi aksyon na Fred. Tol, pila subok ang presyo tasan nga baboy? Subong 20 to 20, 280 to 270 ang presyo sang baboy. Yan subong inaamat-amat lasa. Ang baka subong pare 320, 320. Amo ni ang presyo sang baka ari pa reaction na Fred ko pa man way pagiyan na lasa amat-amat. So far in general 270 to 280 ang presyo sang baboy to 320 ang presyo sang baka. Subong diri sa kilid niya makitan sa may dalan sang Ramos. Walang ibang diriya sang mga tiyanggi aksyon na Fred o mga turindahan sarado pa man. So para Kamusta presyo sang atay baboy? Ang presyo sang atay di pangitari gali diri aksyon na Fred nakabutang pa diri sa ila sininga tapang ko sa ila sininga karito gali. Sir, ang presyo sang atay pila? Teka baka? Baboy 180. 180 aksyon na Fred, no? Presyo sang atay sang baboy. Ang atay ka baka? Depende kung taong mga 150, 140, mga bahol nga damo ugat. Praton sa 70 lang. Ay, ganun ka. Oo. Ang kanya gali, boss, ang perpilya? Perpilya, 120. 120. Ang paras? Oo. Ang paras siya, boss? Baka? Oo. Tapos baka, 150. 150 paras na yan. Paras ni Action of Fred, no? 150. Ari na lang, isa pa. Namin niya, ang tiil kababoy, Tiil kababoy, 200. 200? Tiil niya kababoy, panguna na? Panguna. Okay. Mamo lang, pariyo lang. Paras na ito okay. Tiil man ka sining baka di boso? Pila? Baka, 180. 180. Ini action na Fred, kay Sir Demandar, kay dukan yung pwesto niya mo, may ara sa Gwa, may ara sa Surod, sorry kita dampi sa may Gwaan, action na Fred, no? So far, amo ni ang pila ka mga presyo karon sang karne sang baboy kag sang baka action na Fred, no? So sa aton sining mga kauturan nga temprano pa nga panindahan at of course magpangapi kita kay tugnaw sa inyong pagpangapi hindi magkalipata nga ara si Santon Plus Herbal Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Bugina ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:27 na. Anong plano nyo nga pamahaw karon nga kaagahon? Bawa ka namit ning mabulubugnaw nga panahon bla. Tula ka golden papano. So sa pagkananam klase isda, bakla mo sa batuan, paitan, sampawan mo siya dahon, bisan na dahon lang tangkong, okay na. Parisan mo sa sang lubo-lubo, tortahon mo, sanlag ka uga balingon, aba, porte sa pagkanamit nga pamahaw, karon nga kaagahon. Ang nagaserve si mo, ga short slipot, ga gwapusod, okay na, humana ang Sabado mo. Ano pang ginabarikutot mo abyan, bangon na, bangon, manami magbangon kun kaagahon. Siling sa mga malam,
ang bangon aga pa, dako ang mahimo mo. Bisan mapisan ka kung kabugtaw ka adlaw na, ang iba niya, hindi gimantuman kapisan pero kagahon nagbugtaw na, tapos ng trabaho, antes ka makabugtaw. O sige, areglado. Ba, ang iban gahuragok pa. Siling sang abyan ko kung gahuragok, kuhaan mo sang sinilas kag tampaw na. Joke lang. Las 4:28 na. Ari na sila. Si Rochelle Polhincio Susana Unagid. Si Chiramir Rojo, good morning man. Si Andy Saludare sa pangapita. Nagatamyaw ko lang upod ko kagawad. Vargas Janjan Abdul. Bonbon Tonyo kag Kapitan Gloria din Kapitan Gloria ba sa diin? Kay Doy Ator good morning man. Subong man kay Chopilo Espanola Jr. Tamyaw ya kay Chay Murita Chavez. Ga monitor always sa Tagda Hinigaran. Kay Salvador Tanalion, good morning bao. Native kapigid. Sampat gid, shout out kay Sophia Angel Tanalion, nagamonitor Pontevedra with love. Si Elvira Hilugo ara naman, ba si Jinky Di Alagdon, morning ko no, kay Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Christine Manalo, Mikey Montilla, MG Season, mga himataya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Salvador Tanalion, good morning ko no kay Sophia Angel Tanalion, nagamonitor sa Pontevedra. Si Alex Muntisawa, ari lang ko dia, naga-monitor. Si Nilne, realista, monitor kami di adlaw-adlaw, may agada. Kay Tito Walter, gapamati adlaw-adlaw. Kay Lubic Di Luna, good morning man. Ari ka, gapangapi dia. Kay Pato, kay Lubic Di Luna, sang barangay 30, taga barangay 30, good morning na. Kay Manjo Arnijo, good morning. Tamyaw Kadeana Villanueva, sang Jesus Heights, Estepania. Diri kita anay, kay Sabado subong, wala kita libre nga medical check-up kag konsultasyon. Pero ginapahibalo kamo nga ang Life Extension Clinic bisan Sabado abierto nga agod nga magserbisyo sa ila sini mga bumalakal sang ila produkto nga ginarekomendar sang mga medical doctor. Ang ila produkto ni sa iban nga pungsod ang panawag Super Life Extension Vitamin D3 nga nagkakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag protector siya sa mga balatian kagaw nga mahimo pa magtapik sa aton lawas katulad sang COVID-19. Life Extension Vitamin D3 mabakal naton sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan, Lacson, Burgos. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabinayaran ng programa. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi, naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya siyempre ang init sang lawas kung Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti?
Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo Ay, yan? maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na muna imo yung ininit, naligo mo na muna imo Bo, kay Tom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, mado iliteral, yung ipabugbo mo ka puti ka din duban paper. Hindi man na. Galite. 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 Galite sa skin. Yes. Ang next action boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Arab Tubig lang yung gali. tubig. No? Hmm. Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sa tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara ng mga masakit, ara ng mga balita, ara ng mga balita, ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na kubiri. Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, action boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman sinadaya kay unahon ng ulo kasi kung magulpihan bala ng kundi may heat. Gulpi lang Nasa naman sa... nato ni balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa ko nga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi ka mag-cold basi. Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung init, okay lang. Oo. Pero tibas, magyapon, ano man? Bro kay init. Oo. Hinit saya. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May mo na siguro. Kadabo pala ligban mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold gaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na nung ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content to with this action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ako nung lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog galing sa December. Ang next action boy, ang hot water naga-relieve siya sa nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nung kuan kung adlaw, kinang ano man, hindi ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Pagkagabi ko cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung gagatulog akong gabi. But check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabo. I-check lang da kay Saturday. I-check lang da kay Standard time las 4:37 na. Panahon may low pressure area naman nga nasiplatan sa Birac, Catanduanes. Ang Intertropical Convergence Zone amo ang nagaapekto sa Mindanao. Ang forecast naton dire sa aton sa Western Visayas kamusta? Ang Western Visayas lakip na. Ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod sa gihapon maka-eksperyensya sang magal-umon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sa hangin, gikan na sidlangan pakadto namin na nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Kagang baybayon may kasarangan nga pagbalod. Mabulubugnaw, gabulo barikutot, makita bangon ron, adlaw ron, anano ang pila ka mga dalagko nga mga balita, ano man iyang
natabo dito sa South Cotabato. Ang pagpangimon kung kay Saho, pinugutan niya ulo asawa ya kay gapangimon. Ang pangimon maayo man nimo. Kay man gapakita nga may gugma ka, pero kung matamaan ang pangimon, daw buangit ang tao. Isa na lang kabuhok, mabuang na siya. Kung puwerte ang pagpangimon. So ang pagpangimon abyan, hagan-hagana. Kay kung puwerte, kung gapangimon ang isa katao, labi-ligid ang lalaki, abaw, ang tanan nga hulag asawa ya, bantayan niya, magwa sa balay, galalain na siya. Amo-amo mo na sa babae. Nang tamaan lang nga pangimon, ay wala siguro ka agwanta, ay pinugutan niya ulo ya, ay asawa, ay puwerte nga mga balita ho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Dira kay Alex Montisa, sige morning da. May lang pag-monitor kay Lorna Dilihencia, good morning man. Kay Noel Amar, good morning. Kapita, may upod nga tinanok nga kamote. Baos to no namin no. Kay Nilni Realista morning gapamati. Si Mama Nida gapangapi sila kag nagapamati gid sila sa Aksyon Radio. Oh, sige. Nagapamati kami sa barangay 9. Sige. Sa Dalomda, sa Barangay 9, good morning. Kay Imbong Diyo Campo, monitor kami subong sa Dumaguete. Upod kay Kap Bito Sang Maaw, good morning. Kay Jubal Trinidad, sige, monitor lang sa YouTube Transistor Radio. Good morning. Bastuto balulot aga pa, nagbugtaw ron. Sige, kay Ibros Patigayon balulot, araman siya. Kay Silver Ezekiel, gamonitor sa Saudi. Tamiyaw ko lang pamilya Solomon sa Gintubdan, La Carlota City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang pambansang vitamin D3 nga ginasaligan sa mga medical doctors sa patag sa prevention sa mga lifestyle diseases kag pagpasaka sang aton immune system batok sa COVID-19. Balita espesyal! Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa Sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline. Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life. Action Balita Banat Bulig nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kung kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Action Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Piya na si Bagyong Florita pero kahapon 3 ka mga persona gin-report na patay bangod sining severe tropical storm nga si Florita suno sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kahapon. Ano ang report? Ang 2 nga mga nagkalamatay kumpirmado. Isa ka 63 anyos sa Cagayan kag isa ka 56 anyos sa Kalinga. Anong kabangdanan sang kamatayon na tumbahan sang kahoy? Ikatatlo nga biktima 32 anyos sa Camarinesor na lumos. Ang NDRRMC nagpalayag 11,953 ka pamilya sa 392 ka mga barangay ang apektado sang among bagyo. Mga 1,726 ginakonsiderar na displaced ini sila. Kag ara subong
ang 129 ka evacuation center. Sa Central Luzon, ang Regional Disaster Response Management Division sang Department of Social Welfare and Development nagapalayag man nga may pilaman ka mga nagkalaigo kaginbutang sa mga evacuation center. Amo na yang bagyo. Halong kita. Kay tagsa katuig hindi magdubo sa 20 ka bagyo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. So may ara kita sang dapat preparasyon, pabakuron. Kung daw medyo mahuyang ang balay, bantingan kung may balita sang bagyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Ang aton mga driver, mga nga naman pagkadako-dako sang iibwal sang gatong sa masunod nga simana. So preparen kita, hugtanay pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Bao si Nilni Realista, gapangapi sa dalom na ho, sang waragwagan nga pangagda na kape. Salamat gid. Madamo nga salamat sa pangagda kape. Kay Noel Amar, sinugba nga bangros, bao pasayan nga putian, kilawin. Pwerte nga mga ang inyo sini nga mga pamahaw. Kay Idiri Kaport, good morning. May lang nga pag-monitora. Tagsagid kaagahon kay Armando Gabang, monitor sa programa. Salamat gid. Kay Evelyn Sinaon, good morning. O sige, monitor kay Nanay Banjilin Kaglani Hulagay, sang Purok Gaisano, Barangay Alihis, good morning. May lang pagmonitor kay Vergara Jeronimo, tamyaw ko lang da. Kay Erlinda Perez kag Andes Perez, kay Camila Bakbani sang Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Oy, happy birthday gali kay Erika Pansiliso. Erika Pransiliso, happy birthday. Karon nga adlaw Agosto 27. Sa iya ika-19 nga kaadlawan. Kay Erika, happy birthday gid. Advance man happy birthday kay Angelita Malayo sa buwas nga adlaw Pizza 28. Sa iya ika-55 nga kaadlawan. Advance happy birthday. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamugid nga salamat. Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo, Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable. Antes na pasudlon ng report sa pursa sa aton kapulisan, may mensahe sa text nga pamangkot nga ako no daw nagmuda ang suicide. Ay oo, hindi ta na maintindihan. Ang iban niya, ang mga report na mundire ang kabangdanan sa pagikog, ang iban pagigugma, ang iban disgustado, ang iban luyag mag-eskwela wala sa ikasarag ang ginikanan, ang iban may ginapangayo sa ginikanan hindi mahatag. Amo na ka pirti ka sensitibo sa kabataan subong. Maluoy man kamo sa inyo ginikanan. Luyag na maghatag siya no ginikanan, hindi luyag maghatag man. Galing kay ti wala siya kuuton mo. Wala kwarta nga ihatag. May ara nga wala uniforme, ma-suicide. Wala pa man gina-require subong ang uniforme. May ara man niya nga gapangayo o cellphone, hindi matagaan suicide. Amo gina. Wala man kamumaluoy sa ginikanan nyo. Gapulaw bugtaw na. Kung ang ginikanan may kwarta lang, wala ka pangayoon nga hindi paghihatag, ha? Kaya gasakit man ang buot sa ginikanan, nga mangayong kabataan nga wala sa ihatag, galing kay wala gisa kuton. Amo inabaw, hindi ka mo makaintindi kung kabalo lang kamo kung anong ginaantos sa ginikanan gapulaw bugtaw, ang tanana para sa inyo. Ay, huo kamo nga kabataan. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:05 na. Aber, dire kita, pasudlon tang report sa puwersa sang aton sini kapulisan, pagpabaskog sa programa kontra droga suportado ni Bacolod City Mayor Albi Benitez bilang head sang Kadak. Luis Balita. Detalye, upod kay aksyon, Eric Magbanwa. Aksyon, Eric. Good morning, action friend. Report ko sa Bacolod City Police Office. Suportado ni Bacolod City Mayor Albi Benitez sa programa kontra droga bilang tagapamuno sa City Anti-Drug Abuse Council o CONCADAC. Kahapon nga lagi patay kayon, action friend, ang meeting upod sa mga miyembro sa CADAC, kalakip ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA kag Bacolod City Police Office. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Sir Lacabana, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, gindala kay sang Working Technical Group ang mga kinahanglanon agod mapaydalom nga drug cleared ang isa kabarangay. Suro kay Kabana Action Fred, babakoro nila ang advocacy o kon awareness nga himuon sa isa ka eskwelahan, purok o kon barangay agud mahibaluan ang malaing efekto sang droga. Pamagi ni agud mapanubo ang supply kag demand sang droga sa syudad sang Bacolod. Bali sa City Anti-Drug Abuse Council meeting sa technical working group in relation sa barangay drug clearing operations para ma-maximize ang pagkuhan sa community-based drug rehabilitation program sa aton ng mga people o persons who use drugs kung anong dapat ng mga paghimuon pag-apan na nandayon sa mga drug surrender kung anong mahimuon sa ila nga kung once after na nila makatapos ang CBDRP may ara pa na sila dapat nga aftercare. Kaya mo to ang na planuhan kag para maplastar kung pilagi kabilog ang dapat cater sa CBDRP. Ang mga community-based rehabilitation program. Intended din sir para sa aton nga mga drug surrendering nga programa. Sir. And doon na abtan sa iyo sir nga topic ko about ang demand kag supply. Bali ang mga muna sa parte sa police operations in relation sa illegal drugs and then ang advocacy or awareness nga pagaymuon sa kada puro kag barangay kag sa mga schools para nga maanan sa mga community o sa mga kabataan kung ano ang malaking epekto sa illegal na droga. Ang parameters in barangay drug clearing operation, ano yung parte sinisariya? Dali mo na sir kung anong mga requirements bala nga dapat i-comply para nga maka-apply ang isa ka barangay for drug clearing. Ginaduso sang PDEA nga dapat magka
ordinan sa agad ang syudad in relation sa drug-free workplace. Anong commitment ni Mayor Albi? Damo to sa nga mag-hatag siya sa full support para nga ma-materialize ang ining mga programa. Police Lieutenant Colonel Sheila Cabana, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, ako naman sa Aksyon Eric Magmano nag-report, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:08. Amula ng kapaslawan sang administrasyon ni Anay Presidente Duterte ang iaaway kontra droga. Linibo ang nagkalamatay pero wala untat ang pagpasulod. Bulyong-bulyong pa, milyon-milyon pa nga siyabo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. Ang tanan ginimo ni Duterte na paslawan lang ang iya sini number 1 nga handom gid nga papason ang droga sa pungsod Pilipinas. Tubtob niyan, gaasog gihapon ang agi sang droga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:08 na. Baw si Inday Blasa, ara siya. Si Mario Olvido Aquisa, tamyaw ko, taga Sitio Pulo. Asinda Lugway, Barangay Balareng. Happy Pista ba? Pista glida sa Balareng. Si Ana De Sales, good morning. Kay Ruben Teresito Saladan, Rodi Murang, Albacino, nagamonitor sa Sinda Salamanca, Barangay San Miguel sa La Carlota. Si Richard Malayang, arasyaw, monitor kami Barangay Agimet, La Carlota City. Si Jimmy Latido Senior, gamonitor sa Purok, President sa Barangay Mailom, Jan Puntal, Leopoldo Tanaman, Edward De La Piña, si Jocelyn Diaz, Arimano, Tamyaw ya Pamilya Diaz, Sasi Arco Blase, Evangelio Kagsulidom sa Sitio Nalopan, Barangay Binubuhan sa Bago City. Kay Roberto Torres, Gostilo Igsor, morning. Kay Michelle Sayo Gimeroy, kay Dodge Dalida, morning kuno, kay Sinika Mailom, kag kay Perla Dalida, kay Huma Luminada, good morning ha. Kay Judge Nap Diamante Gabugtaw na ni. May lang nga pag-monitor tagsagid kaaga. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang oxygen nga ara sa Dr. Pinoy Squalene Capsule amo ang may pinaka-powerful. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline. Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life. Action Balita Banat Bulig nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life. Drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line kag Action Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 11-34. Una nga bula, resulta 11 kag 34. Second draw, 36-18. Ikadua nga bula, resulta 36 kag 18. Third draw, 16-6. Ikatatlo nga bula, resulta 16 kag 6. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 8,910,000. Ang jackpot 8,910,000. Kombinasyon in any order 2, 10, 34, 28, 25, 12. Kombinasyon sang 645 2, 10, 34, 28, 25 kag 12. Sa ilo kita, 658 ang jackpot, 49,500,000. Ang jackpot, 49,500,000. Kombinasyon in any order, 32, 24, 15, 49, 25, 53. Resulta sang 658, 32, 24, 15, 49, 25 kag 53. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:16 na. Morning sa aton mga kauturan kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Reuben Tampos kag Babransya. Kamusta? Kay Toto Raul Albigas na lumda, galadlad nga na pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Paririmias Arroyo. Good morning da. May lang nga pagmonitor, tagsagid, kakaagahon. Kay Barani ni Rico, kamusta? Bukay aming opsima kuno kag Gingging Perez, konsing Baran, halindra sa sitio Paet, La Carlota City. Si Dante Makilan, araman siya. Si Ezekiel Mateo,
Doblas, good morning. Alin sa Marbel, South Cotabato. Ba, si Star Mayo na adlawan. Happy weekend ko no. Wow. Sige. Alin sa Twin Cities, Minneapolis, Minnesota, State, USA. Wow, kamusta da? Mayad lang aga. Kay Roming Estrabon Hidalanga sang Barangay Talaban, Himamaylan, ga monitor man. Basto tay Benedicto Liagotamyaw, kay Kagawad Isidro Bacuado, Mano Ortiz, Norbing Hinubata, Stephen Saison naga-monitor sa programa. Salamat gida. Mulo monitor lang, upod-upod lang kita. Tagsa kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. May pamangkot ako sa inyo. May asma bala kamo. Wala untat nga pag-ubo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa Ara naman, may low pressure naman na siplatan sa Bicol. Daw hindi kita pagluatan sa mga low pressure kag malain nga panahon. Nagapasulod na kita sa bulan sang Setyembre. Bauber na no? Daw wala lang. Tipit sa Benchiti subong pila kadlaw, 5 kadlaw na lang, bear month na. Kabay pa nga malipayon ang aton palaabuton nga Pasko. Ang DTI by the way, nagapanawagan na Noche Buena niya bakal na kamo subong kay ang presyo barato pa. Di subong mabakal ka. Ano mga balaklon mga hindi maano? Ang mga panakot guro no? Ni mga dilatas nga ginabuat bla salad. Ga panawagan mo ang DTI niya mas temprano ang inyo pagpangumpra sang Noche Buena kay wala pa nag-ibwal ang mga presyo. Kay gapating DTI, luyag Manila kag sa indi, pagsulod sa bulan sang ber, labi na gid palaabuton nga December, sigurado mainibwal gid ang presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado. Filipino style na eh. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:20 na. Bawang Barki Tribo, kanay Kimpol Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo sang Binalbagan. Ara sila, nagaupod sa aton. Si Peter Aligarbis Jr., gamonitor man sa BGBI Talisay Chapter. Sige, good morning sa inyo. May lang pag-monitor tagsagid kaagahon. Bisan paano tabid-tabid lang ron tagsa kaaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:21 na. Ba, aksyon pa okay lang kami dia ni Doc Mayo. Very nice weather ko no. Sunshine. Dire sa 10,000 lakes of Minnesota. Siling ni Star Mayo. Ba, namit na nilagaw-lagaw si Ban nga pungsod, no? Ang kulang lang, ang unod sa bulsa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:21 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung ano man... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod.
Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balik. Diri kita
pasudlon tana ang balita naton sa Bacolod City Hall. Si Major Libas ang bitaw, hulaton kuno ang desisyon sang alkalde angot sa estado sa among talatapan. Opinyon kuno ni Councilor Espino di na respeto. Balita City Hall. Detalyo po di Action Art. Tayupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Ginarespeto ni Bitaw Head Major Junji Liba ang palayag ni Councilor Al Victor Espino angot sa plano sini nga magpangitas ang sibilyan nga empleyado nga amo ang magapungko bilang tagapamuno sa nga mga talatapan. Suno kay Liba, premature para sa iya bahin ang paghimo sa anuman nga reaksyon bangod ginatuman lamang sini ang trabaho nga gintugyan sa iya sang alkalde. Dugang pa ni Liba, wala siya nagapabaya sa iya obligasyon kag trabaho apang aminado ini nga hindi man siya perpekto sa tanan nga butang. Suno pa sa opisyal nga hulaton na lamang sini nga anuman nga mangin desisyon sang alkalde sa palaabuton. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:28. Ang bitaw na tikalabanan sibilyan giman ang ginabutang dira. Pero kung maayo malang ang performance nga ang Islanta pa si Major Liba kung ang pagpadalagan sang trapiko sa Bacolod daw maayo man lang kag daw wala man upang kag daw maayo man ang management sang traffic diri sa syudad sa Bacolod nga hindi no si Major Liba sang bitaw ang iyang obligasyon sa Bacolod daw maayo man galing ulaton kung ano ang mangin desisyon kaya ang final desisyon sini halin sa alkalde wala ta kabalo kung sino ang nagbutang dira kay Major Liba amo na ya sino ang nag-appoint sa iya hindi man na magpadaso-daso si Liba nga magpungko sa among palangakuan kung wala sang nag-appoint sa iya nga opisyal man natural sang siyudad sa Bacolod kag posible siguro may mga ranggo-ranggo man sa siyudad sa Bacolod hindi man na magmato-bato si Major Liba nga magpungko nga wala sang otorisasyon sa sino nga personalidad dire sa siyudad sa Bacolod sa bag-o nagpungko nga administrasyon kung sundo naton ang pagpalakat ni natural sibilyan. Pero wala man na kaso kung maayo man lang ang pagpalakat ni Major Liba nga hingabuton tagin na siya. Pabayaan ka siya kung gusto man lang ang pagpalakat sang trapiko diri sa siyudad sa Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Si Felix Magtulis Villatora sa Cebu siya nagamonitor. Si Eli Andresio nagamonitor sa Texas, USA. Good morning sa Texas na. Kamusta sa Texas na? Sa Texas, gataklo sa mo armas ba kalain? Timprano pa daw nagbaliskad ang dila ko. Sa Barki Tribe, good morning. Sige, may lang pag-monitor dara kay Bara Moses Yulo, Norbing Galicia. Sige, may lang pag-monitor ka. Duart Mandage Tones, good morning. Upod-upod lang kita, tagsagid kakaagaon. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045. Probinsya, Gobernador Lacson nag-turnover sang proyekto sa Cadiz Upland Farmers. Balita Kapitolyo. Detalye siniupod kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon. Nag-turnover sang proyekto si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga nguma sa Upland Barangay sa syudad sang Cadiz. Ang gin-turnover amo ang Cafe de Pulper Project sa Kutkot Upland Farmers and Farm Workers Association kanahamtang sa may sitio Kutkot, Barangay Mabini, Cadiz City, Negros Occidental. Ini nga proyekto ang ginimplementar pagi sa Provincial Environment Management Office nga ginapamunuan ni Attorney Julian Bedreo bilang kabahin sang support to upland and coastal ecosystems management program. Ang duwa ka units sang Cafe de Pulper ang ipaidalom sa pagdumala sang among Farmers Association. Ginpanugyan sang gobernador sa mga benepisyaryo nga mga nguma nga tipigan sang maayo ang among proyekto kag padayunon ang pagprotect akon pagproteher sa natural resources. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Herubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:36 ga pangusang ang kuwasubong ang tanan-tanan nga ahinsya sa gobyerno nga daw ang budget nga ginhatag. Ang iban wala gingamit, ang iban nagsulubra ang gingamit, ang iban wala may balaan ko din nagkaladto. Amoy na ko nga ginapasabat ang mga ahinsya sa gobyerno. Maayo man niya.
sa pagbukas ang bago nga administrasyon ang tanan-tanan kinanglan bag-on. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na, kay Cecil Bikbik da sa Orchids Binubuan, good morning. Dira kay Fatima Sales, good morning. Kay Maricel Alimaco, dira sa Banwa sang Isabela. Kay Joart Mandagit, good morning man. May lang pag-monitora. Tagsagid kaaga. Kay Joart Mandagit Tones. Kay ang ilagay dato Castillo, naga-monitor gid. Adlaw-adlaw. Kay Richel Aberia sa Barangay Samura, Pontevedra. Sa Kapihanda, kamusta ba? Lugay nga wala ko da kakadto ba? Kamusta da kanay Boy Balad, Dot Suliben, kanay Munet Rojas, Nilson Distrito, si Larry Benitez, si Jok Torres na, si Pare Ed Jamson, si Maral, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, ati si Munsing Syuko niya permanente, sila ni Joel Perido, kag Jobert Carion, isara manda si Bida Tombos, ambot kanay Pare Cano Rivera, Jesse Sindico, Bibitan, James Patalagsa, kay Roger Aguirre, kung gapamasyar pa sila da. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe.
Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kung Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kung kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron.
Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilam. Philippine Standard Time, las 5:48 na. Aber dire kita, pipila ka mga blatter entre, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Ugdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin. Aksyon na Fred, arestado ning 4 ka mga individual sa duha ka separado nga basta operation kagabi diri sa syudad sa Bacolod. Sa Purok Bayanihan, Barangay Villamonte, na aresto sanday Romeo Omay, 51 anyos, kag ining si Jaymar Mahinay, 18 anyos, lunsay residente sang Purok Bayanihan. Sunod rin kaya Police Captain John Christopher Masangkay, pagi man sa joint operations ang Police Station number 5 kag ang CDEU sanday Omay kag Mahinay, lunsay ginakabig ni sila ng mga street level individual pero naaktuhan sa mga kapulisan nga gabaligya sang illegal nga droga. Na recover sa ila ining 12 ka plastic sachets ang suspected shabu, more or less mga 6 grams ang kabugaton nga may standard drug price 40,000 ka pesos. Nagsabat man ang mga kapulisan sa police station number 2, din nagpatigayon man sa bypass operation sa Purok Sigay, Barangay 2 diri sa syudad sa Bacolod, resulta sa pagka-aresto kay John Mark Gando, 18 anyos, kag Ralph Duadores, 25 anyos, lunsay nagapuyo sa Purok Sigay, Barangay 2. Na-recover sa ila ining 19 ka plastic sachet sa suspected shabu nga may 10 grams ang kabugaton, kag ini nagabalor 68,000 ka pesos. Aksyon, Alvin? Yes, sir. Wala untat ang Barangay 2, no? Abi ko, ko nagkanay-kanay na. Nagliga to Barangay Banago, Barangay 27. Ang Barangay 2 siya daw wala untat gid andak panay sang Shabu. Gani man aksyon na Fred, in fact nagligad man to nga inadlaw, Barangay 2 man to nga by bust operation. So butsing ganon, kung lantawon ta, Barangay 2, Barangay Singkang Airport, sige man sila na timingan gid aksyon na Fred. Bisan ginagmay, ang importante, madakpan action Fred kay para kahit papano ang maning paagi nga matapna man kahit papano ining illegal drug sa syudad sa Bacolod action na Fred. Report sang patrol, ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin D3 kag BCO. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:51 na. Kay Juan og Damin da good morning. Kay Inday Blasa,
Kay Aida Alunan, ari man siya. Sinubi Magapan, ga monitor man sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Kay Louie Aldas Senior, morning, monitor sa Manila. Maayo lang nga pag-monitor kay Edi Laos kag Nanay Isabel sa Victorias. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning man. Diri kita, Pederle Plende. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox.
Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat. Ay. Dakop ka, daog ka. Rolanda promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang mapalaron nga nagabutan. Okay. Ang mapalaron nga nagabutan, dakop ka, daog ka promo, magapatiyog sa aton rolita, aba, taga Punaw, Zone 5, siyudad sang Talisay. Congrats yun kay Mila Birondo. Kay Mila Birondo, sang Punaw, Zone 5, Talisay City. Di buinas siya nga nagabutan, ikaw ang magapatiyog sang rulita. Di kay sagwa sa Bacolod, posible hasta buwasa. May panahon ikaw nga magpatiyog sang amon sini rulita. Kag magpauli, dala ang imo sini magabutan. Wala iya dihado mo, wala iya punaw, kada patiyog may dalon ka pauli. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.